Sa number 2, anom ka mga persona na lagip ng isa ka pastor ang nadakpan nga nagagamit sang peke nga vaccination card. Wala sa ngalan sa database ang Emergency Operations Center ang pastor nga nagtuyo magkuha sang vaccination certificate sa mall sang Huwebes sang aga. Suno kay M. Ang, Executive Director sang EOC, sang ginusi sang vaxx card, sang pastor, wala nagmatch ang ngalan sang vaccinator tubtub nga napatod nga peke ang iya dokumento. Kaupod sang pastor ang iya misis kag bata nga lunsay, magakuha kuntani sang vaccination certificate nga requirement sa ila pagbiyahe sa China. Ginsugid man sang pastor nga nagbayad siya sang 700 pesos para sa peke nga vaxx card. Tatlo pa ka mga magpamilya nga nagkadto man sa help desk ng EOC para magkuha sang vaccination certificate ang nadakpan nga naggamit sang peke nga vaccination card. Ginako man nila nga nagbayad sila sang tag 1,000 ka pesos para sa vaxx card suno kay Ang. May ihibalo na ang EOC kundi inhalin ang mga peke nga vaxx card kag kung sino ang ginatumod nga barangay nurse nga yara sa likod sang illegal nga hilikoton. Magapasaka sila sang kaso nga falsification of public document kag pagsupak sang Republic Act 1133-2 ukon ang mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Batok sa anom nga nadakpan naggamit sang peke nga vaccination card kag sa iban pa nga imbolbado.